sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga headlines, sudad sang Bacolod nanguna sa may pinakadamo nga COVID-19 recoveries kahapon nga daw. Masobra 13 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa siyudad sang San Carlos. Sa mga balita national, overseas deployment sa mga healthcare professionals gintugutan ni Presidente Duterte. Report nga kudeta sa Kamara wala matigayon. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 22, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nang Alright, good morning sa tanan nga mga ka-aksyon. Good morning sa mga nag-monitor na via Facebook Live, Aksyon Dorel. Yes, good morning mga ka-aksyon. Happy Tuesday. Happy Tuesday. Medyo matulog-tugnaw gyapon Aksyon dyan. Kaya namin magtulog. Correct, di ba? Marami magtulog, Aksyon Dorel. Di magid halata sa imo. Sa aton yung mga ka-aksyon yung nag-aupod sa aton subong nga aga. I-greet na sila baladana, Aksyon John. Yes. Samtang nagakuha ka na sa imo nga makaragalan. Karagala. Good morning kay Sheila Alagos, kay Rosalina Arellano Espadero. Mayong aga, ay si President Dennis Richard Tibor. Ara na siya? Ara siya. Timplano pa Kita sa ko ba? lang nga nag-join. Pero wala pa siya sa may ginahambal. So mas okay. mayo nga wala na lang siya Oh, yeah. sa ginahambal. Perfect. Pero, basta ka naman makibot sa imong outfit today. Aba, Kay mama, sa kudugalan to lang ko sa ano ba, Miss Granny. A very, Aksyon John, retro. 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 Kaya Abrica Wendell, good morning Bacolod. Veronica Itchauz. Mayong agaman kay Kelly Jelly, good morning Aksyon John and Aksyon Dorel. Happy Tuesday sa inyong adwa. Happy Tuesday man. Stay safe. Greet ko taga Barangay Pandanon DSB. And Mr. B-Boy o kung Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Mayong agaged kay Jonah Gion, good morning. Ronalie Henton or Genton, mayong aga. Jocelyn Arisivita Olak. Good morning man kay Christopher Masmela. Kay Tata Kagelo, good morning. Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy Piliado. Sa La Carlota, kag advance happy birthday. Thank you. You're welcome. Advance happy birthday. O go Aksyon John. Din ka na to? Kay Sir Alex Fuentes. Good morning, Sir Alex Fuentes. Good morning sa inyo ni Aksyon John, Aksyon Miss Dor. Happy Tuesday sa inyo. Be safe. Yes. Be safe nga sin B, no?
Good morning, Dorel from Ming Gallego, Gapis. Marilyn Abarte, good morning, Aksyon, Dorel and John. Kumusta na? Ingat. Okay na okay lang. Okay na okay. Good. Ako na sa dapat. Christiany May Saykay, good AM to all. Raymar Condes, good morning mga ka-aksyon sa inyong aduha. Aksyon, John Kagdor. Good morning, Raymar. Kelly Jelly, always watching your program in sa United States of America. Dra Tuesday na, dari ko no, sa ila ko no Monday pa lang. Asang hapon, okay? Romeo Baroba Jr., good morning, Aksyon Radio, watching every day from Manaplan. Christy, De Blas Mailim, good morning, Aksyon Radio. Sige, ang ibang dugay-dugay naman mga ka-aksyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagmumula. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:09 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Nanguna ang syudad sang Bacolod nga may pinakadamo nga recoveries base sa ginpagwa nga datos ng Department of Health ug DOH-6 kahapon nga adlaw Lunes. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 178, nagwa ang Bacolod ang may 159 ka bag-o nga recoveries nga ginasundan sa Negros Occidental nga may 29, Iloilo City nga may 28, Iloilo Province nga may 12, Capiz nga may 4 kag tig-isa sa Aklan kag Antique. Samtang ang Bacolod kag Negros Occidental among naka-record sang tig-isa naman ka namatay sa Balatian. Naka-record sang 210 ka bagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 9,577. Ini ginalakipan sa 203 ka local cases, 5 ka ROF kag tig-isa ka APOR kag LSI. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 234 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,657. Samtang duha ang na-report kinapatay nga nagdala sa kabilugan nga 154 ang Western Visayas nakapagwa sang laboratory results nga 2021 nga may 210 ka bago, 5 ka repeat test, 1,806 ka negatibo kag wala naman sang repeat test. Sa piyak nga bahin na recover ang 2.550 kilos ang ginasuspetsuhan Cebu nga may ginabulbanta na kabalor 13,940,000 pesos sa ginpatigaan nga bypass operation sa gintingog nga pwersa sa San Carlos City PNP, Regional Intelligence Division kag Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA 6 sa 2nd Street St. Vincent Subdivision, Barangay 1, Syudad sa San Carlos, takna alas 2:45 kahapon Lunes. Sa mga operasyon nadakpan si Manuel Shabok, 31 anyos, kag pumuloy sa Burgos Street, Barangay 6, Syudad sa San Carlos, kag ginakabig nga high-value target sa mga otoridad. Nakapalagyo naman ang sa mga bypass operation na kaupod sila nga ginkilala kay William Alones alias Bibi nga man sa listahan sang kapulisan kung droga ang paghahambalahan. Magluwas sa illegal nga droga nakuha man ang 200 pesos nga bypass money, lakip ang 100,000 pesos nga budol money kag 500 pesos nga subscribe money. Si Shabok ang nyara sa kustodiya sa San Carlos City PNP para sa nagakaigo nga disposisyon kag nagpatigay naman sa follow-up operation ang mga otoridad batok kay Alones.
Sa piyak kabahin ginkompirmar ni Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga si Alunes ang ginakonsiderar nga bodeguero sang drugs kag si Shabok naman amo ang ginakabig nga iya nga runner. Sa buong man sa PDEA kag sa local PNP diri sa Carlos City, pinavalidate nato yung information. Kag mo may nakuha nato no, may aragin man na target na siya ang ginatawag nga bodeguero. Kaya to ang PNP kag PDEA nagkasasang bypass operation lamang siya na-recover ang drug kilo na siya po dyan. Nabatian si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Ginapanindugan ni Police Major Mark Angelo Hongko kay pesang San Carlos City PNP nga wala sang Shabu Laboratory sa syudad sa Rason nga tama kagamay sang lugar agud pamtangan sa nasambit nga pastilidad. Una diri na kumpiskar ang sa sang San Carlos PNP kaupod ang PDEA 6 kag Regional Intelligence Division ang masobra 2 ka kilo sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor sang 13 milyones 940 mil pesos sa kay Emmanuel Shabok kag sa nakapalagyo nga si William Aliones. Diaz sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa 2nd Street St. Vincent Subdivision, Barangay 1, syudad sang San Carlos kahapon nga adlaw Lunes. Sa interview sa Aksyon na firing line, ginpahayag ni Hongko nga padayon pang ilang investigasyon matapos nakit-an nga ang packaging na kumpiskar nga droga may kaanggid sa nakumpiskar man dito sa probinsya sang Cebu kag Sibulan Negros Oriental. Idinay ginato nga may laboratory kagamay sa San Carlos sir. So imposible nga mag-establish sa kag kang laboratory, so posible inanghalin nga Cebu, posible nga halin na sa ibang nga lugar, tapos diri bagsak sa San Carlos for distribution sa ibang nga lugar man. Kabahin sang pahayag ni San Carlos City PNP Police Major Mark Angelo Hongko. Sa dugang pa nga balita lokal, gingkakas ang 4/27 ka inner border control sa syudad sang Bacolod. Ini among inner border control sa barangay Mandalagan, si El Monte Libano sa barangay Villamonte, barangay Mansilingan kag si Gasco sa barangay Panocoy, syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, gindestino ang mga personnel nga gingkakas sa 4 ka inner border control sa mga subdivision kag barangay nga may madamo nga sang kaso sang COVID-19. Sunod kay Pico, nakita nila nga doble ang trabaho pangud nga nagalabay sa ila area of responsibility ang nagalabay man sa outer border control. Nakita ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas nga mas epektibo sila sa mga subdivision kag barangay nga ibutang nga may madamo sang kaso ikomparar nga magpabilin sa inner border control. Dugang pa ni Pico, magpabilin ang 8 ka outer border control nga amo ang magapatigayon sang check-up operation sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag sa duga nga balita lokal, nagtipon kag nagpatigayon sang balipot nga programa ang ginatos ka mga drivers sa United Negros Drivers and Operators Center o kon undok sa tubang sang daan nga City Hall sa ginsangan sang Dalan Luzuriaga, Araneta, syudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Sudo kay undok Secretary General Diego Malacad, kapin 3,000 ka mga drivers sa syudad sang Bacolod ang wala sang makaon bagod nga wala man sang palangitan-an matapos na gin-suspend ang biyahe. Sumugod yung ginpaydalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ ang syudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Malacad, ginpahayag sini nga wala sila sang pakilimos sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod agon matagan sang ayuda. Aminado si Malacad nga una na nga naghatag sang ayuda ang syudad sang Bacolod apang iyagin alegar nga wala man nila ini nakaon. Panindugan ni Malacad kung paday nga hindi makabiyahe ang mga driver kag hindi masustentuhan sang mga ini ang kinahanglanon sang ila pamilya, mas madamo pa ang magutuman. Samtang nag-isa paagi sa virtual communication nakatapos ng Northern Negros Alliance of Human Rights Advocates, bagong alyansang makabayan na kun Bayan Negros kag National Federation of Sugar Workers o kun NFSW, Karapatan Negros Island kag iban pa nga nga progresibo nga grupo sa pagkomemorar sa ika-35 katuig nga pagdumdom sa Escalante Massacre. Suno kay Karapatan Negros Chairperson Clarissa Dagatan paagi sa online tribute on Facebook, gintambugan ang tagsa ka mga progresibo nga grupo gikan sa Negros kag Luzon ang amo nga programa kon maghatag sang tribute bilang pagdumdom sa mga biktima sa Escalante Massacre. Nagapanawagan man si Dagatan upod sa pila ka mga miyembro sang progresibo nga grupo nga untato na ang culture of impunity nga nagabayular sa tawhanon nga kinamatarong sa mga pumuluyo kalakip na dari ang panawagan sang hustisya sa mga biktima sang Escalante Massacre kag iban pa nga mga biktima sang extrajudicial killing.
Aksyon! Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Alright, and we're back mga ka-aksyon. Good morning sa liwat sa aton nga mga Facebook Live viewers nga naga-monitor na karon nga aga. Good morning dara kay Romeo Baroba Jr. Good morning Aksyon Radio watching live every day from Manapla. Good morning Aksyon Radio from Christy de Blas Mailim. Deleza Vingdo, good morning Aksyon. Gapamati permi ang kafiya ni Mitoy sa Purok Sigay Magsungay Barangay Singkang Airport. Deliza Vingno, good morning Aksyon Radio kapamati permi ang Edmar Kiritar, good morning Aksyon Radio watching live from Bago City. Greet ko lang da ang mga nagapangape sa kapiyan ni Buk Nonoy kag sa family Sibodonia kay tiyay Bebeng kay Kagawad Raymark sa Bidonia, no? Do si Miss Minchin ka Aksyon Dorel ang bal ni Christiani May Saykay. Bayo lang goro. Bayo. Kaya sa guyat, nipis to ba si Miss Minchin? Nakori ko yan. Taas pa si Miss Minchin nga. Wow! Niwang. Nataas nga niwang, gid. Nga very slim. Nga, ano gid saya? Ha? Si Miss Minchin niya, bido ka. Basta. Tayo lagi diya. Bido ka tayo lagi. Ala na siya, nag-ahod na siya, nag-ahod na gid siya si... Di na to gani. Si Dennis Richard Tibor Ruma. Happy birthday lang sa ka-energy ko nga si Rose Guevara. God bless. Ay, yes. Happy birthday to you. Wala Wala pa. Daso lang na sige, kabula ko nakapoy ka. Morning. Bagay ka mo dalawa. Ask ko lang nagbakasyon si Action Boy. Oo. Ay, kala. Isang bagay ka mo dalawa. Careful. Kigang ko ni siling ko gid. Every day I love you. Guys, Stewart Libuon Tan, good morning, Action John. Tamyo lang ko Libuon Pottery kay Mama Dot. Thanks morning. Kay Minente. Good morning, Veronica Balyados Echaus. Happy birthday kay Bernadette Burns Echaus. Go!
Di na to siya, happy Go, birthday yes. to you. Basta. Nga to ginaan man sa basta kung doon remote control, go! Click! On, off! You're welcome, good Sir Alex Fuentes. Kaya abro ni ka Wendell, Action John, mati lang kami di sa Buena Royal, Paka-Paka, Granada. Paka-Paka. Salamat, good, God bless. Kay Ting Angels, good morning, Action John and Action Dorel. Kay Ma'am Vanessa Mayo, wow, Zad, that dress is beautiful on you. Thanks, Ma'am Vanessa. The Color of Autumn, Gidya. Good evening, Action John. Action John. John. Sana all. Very June na lang tayo. And to you, Miss B. Dorel, have a wonderful week ahead. You too. Keep safe always. Ikaw man, Ma'am Vanessa, keep safe always, kid. Yes. Naga-monitor si Ma'am Mary Grace Eugenio Fermin via FB Live. Good Yes, morning. Mario Serbo. Good morning, Action John kag Action Dorle watching live in Victoria City. Greet ko ang Jimenez kag Server family nga permigid ka pamati sa Action Radio. Beth Tumangan, morning Action Radio, morning Action John and Action Dorle. Keep safe. Everyone, heart. Yes, bongga. Felizario Sasha, good morning, Action Radio, watching from GMA Cavite. Pa-shout out. Das sa family Pilar, kila mama, papa, Ping, Kenneth, kag sa bata ko nga si Air, Aiko, Felizario, kag sa bana ko, Arnold Felizario, sa Barangay Vista Alegre. Salamat and keep safe, ka-Action. Roland Octavio, good morning, watching from Korea. Be safe sa tanan. Kabay pa makapa South Korea, man ko ba? South lang hindi lang ko sa North. Hindi ka lang sa North? Nabi to sa North? Hindi sa South Korea akong outfit. Bagay mo na sa North? Hindi ko Kasi hindi na ako kabalik yun. Kabalik ka na. Kasi wala ka lagi ito yung memories nga ma-make guro ya sa South Korea. Ay, kala. Panago ka to yan dyan. Kaya May Saison, good morning. Kay Ginoy Ceser, mayong aga. Nelly Negrinien. Nagpamati sa may Angeles, Pampanga, Action John. Good morning lang kay Ma'am Jane Oisit. Oisit Share. Oisit Share. Kaya Eddie Villacampas Senior, good morning, Action Radio. Naglantaw ko sa inyo nga duha kada aga. Thank you, good sir. Kaya Pretty Mahilom, good morning, Action John and Dorel. Keep safe. Jomar Ayagan, good morning, Action Radio. Dorel Cabatu and John Diaz watching, listening. Talisay City. Pa-shoutout family Sales. Kay John Garcia, good morning man. Family Baladhay, Family Garcia, Family Generalao. Diyan sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bagos City. Salamat po, God bless. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Go Action John. JM Lanes Herardino, mayong aga sa inyo. Ingat lagi. The same, sir. Anthony Jones, Tabulong Avilio. Hello, good morning. Magandang diwata Action Dor. Wow, magandang diwata. Why kita da? And Action John sa tanan nga ka Energy sa Energy Funds Club. Yes. Morning sa inyo nga duwa from Ma'am Maria Luz Grijaldo Macuna. Okay? Ang iban, dugay-dugay naman. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:26 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Gintugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang deployment sa mas madamo nga healthcare professionals. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, tanan nga may kontrata sa abroad tubtob Agosto 31 ginapanugutan nga makabiya sa Pilipinas kag sa amo nga policy naglabot na sa masobra 1,500 ka nurses kag iban pang healthcare workers ang makabenepisyo.
Sa nabaluan sa unang nga pulisa, ang mga healthcare employees lamang nga may government-issued overseas employment certificate sa OEC kag may beripikado nga kontrata sa trabaho tubtob Marso 8, 2020 ang exempted sa temporaryo nga deployment ban sa medical kag allied health workers. Wala matabo ang nagwa nga report sa himuon nga kudeta sa liderato ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa session sa mga kongresista 299 ang present physically sa plenaryo sa Kamara kag sa paagi sa video conference. Naglawig lamang ang session tubtob las 3:18 sa hapon nga ang nagtindog bilang presiding judge amo si Deputy Speaker Raneo Abo. Nagwa ang report nga sa adlaw sang Lunes, Setyembre 21, ipadeklarar nga bakante sa mga kongresista halin sa Mindanao ang posisyon sa House Speaker kag mga Deputy Speaker kasunod sang issue sang 2021 national budget. Sa dugang pangabalita nasyonal, pabor si Trade Secretary Ramon Lopez nga i-downgrade ang quarantine status sa mga lugar na ginpaidalom sa General Community Quarantine sa Modified General Community Quarantine nga natapos ng existing status subong nga bulan. Sa laging handa public briefing, nagapati si Lopez nga ang publiko nakatuon na kung paano maggiyo sa ila kada adlaw nga mga helikoton sa piyak sang presensya sang coronavirus anong kabulan halin sang gipatuman ang lockdowns. Suro pa kay Lopez, ang importante lamang ang may disiplina sa kaugalingon ang publiko para magapabilin nga manubo ang transmission sa piyak nga ginhalugan ang restrictions. Samtang ginpayag ni Lopez nga dapat magapadayon ang health protocols kag agresibo nga pagtinguha para sa isolation, contact tracing kag pagpatigayon sang testing. Kag sa katapusan nga balita national, magatambong sa pinakaunang kagaynan sa United Nations General Assembly si Presidente Rodrigo Duterte. Sulo kay Chief Presidential Protocol Robert Borge, talakayon sang presidente ang issue sa COVID-19 kag human rights. Dugang pa ni Borge, talakayon man sang presidente ang peace and security kalakip ng terrorism kag geopolitical developments of Asia Pacific, sustainable development and climate change, rule of law, justice kag human rights. Madumduman makapila ka beses nga nagpandam ang presidente nga maga-withdraw ang Pilipinas sa membership sa UN Human Rights Council bago sa pagpanghilabot sa iya anti-drug war campaign nga ginaligar nagresulta sa extrajudicial killings. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kumpleto sa sustansya kag vitamina ara balang kung mga pekaw wala kag Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:30. Kag inyo nabatian na nagapanguna ang mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw, Martes kita Setyembre 22, 2020. Mga ka-aksyon, 94 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 101 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion upod sa gihapon kay Aksyon Fred Salanga. Ang dugang nga mga balita ang mabatian sa Aksyon Balita Morning Edition upod sa gihapon sang inyong mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon